Inin DJcast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw Hunyo 26. COMELEC, padayon ang preparasyon para sa barangay Kagaskay elections samtang ginahulat ang desisyon sang presidente. NBI gininspeksyon na detention facility sa Bucor kasunod sang reklamo may kangtanan sa special treatment kay anay Congressman Arnie Tevez. Social media personality sa Bacolod nagpiyansa matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Proyekto kontra baha kag nationwide backchip ang kabahin sa priority projects ni incoming Congressman Albi Benitez. Kag sa Good Vibes, isa ka finance corporation nga nagsugod sa ila unang branch sa Bacolod, ang subong may masobra na sa 60 ka mga offices nationwide. Initanan sa DJcast Negros 10. Sa number 10, ginlift na sang Regional Task Force Kanlaon ang suspension sa pagsulod sang 6-kilometer Extended Danger Zone. Sunod sa Office of the Civil Defense sa June 26, pwede na liwat makasulod ang pinili ng mga pumuluyo sa 6-kilometer Extended Danger Zone humalin lasay sang agad tubtob 4 sang hapon para sila maka-atender sa ilang mga pananom kag kasapatan. Base sa DOST FIVOLCS Canlaon Volcano Bulletin, humalin 5 sang agas sang June 25, tubtob sining adlaw, 4 na lamang ka-volcanic earthquakes ang na-record. Ang sulfur dioxide flux naman, 2,382 katonelada sa kada adlaw base sa June 25 nga datos. Ang plume nagataas sang 500 meters kag moderate ang emission. Mayara man sang padayon nga digasing padulong northwest. Sa number 9, social media personality sa Bacolod nagpiyansa matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest. Nagbayad sang 72,000 pesos nga piyansa ang Bacolodnon nga social media personality nga si Cristina Indrado Martino ukon mas kilala nga si Langga matapos sila ang gindagdagan sang warrant of arrest sa kaso nga cyber libel. Merkules nga adlaw, voluntaryo nga nagsungka si Martino sa Police Station 2 may angot sa arrest warrant sa paglapas ng Section 4 sa Republic Act 10175 ukon ng Cybercrime Prevention Act of 2012 na gin-issue sang Regional Trial Court Branch 15 sang Nawag City sa Ilocos Norte. Giliyon man nga nagpadulong sa Bacolod City Hall of Justice si Martino agod iprosesong iyang apyansa. Sa Pebrero, ginserbihan man siya sang warrant of arrest sa kaso nga cyber libel. Sa Facebook Live, ginklaro sang vlogger nga plano niya nga magsungka kagatubangon ang kaso matapos niya mahibaluan nga may ginserbe nga warrant of arrest batok sa iya. Sa number 8, underground cabling kag pedestrian-friendly infrastructure project ordinance ginaprubahan ni Mayor Albi Benitez. Aprobado na ni outgoing Mayor Benitez ang underground cabling ordinance nga isa sa mga solusyon sa pagsulbar sang problema batok sa spaghetti wires o kung ang mga nagalaylay nga kable sa kuryente kag telco sa syudad. Ang Negros Power among magapatuman sang proyekto kag nagtala na sang 79 million pesos nga pondo para sa construction sang underground cabling system sa Dalan Lacson. Ginapaabot ni Vice Mayor-elect Claudio Pontevilla nga muman ang pamuno sang Committee on Energy sa Konseho sang Bacolod nga masugura na ang proyekto antes matapos ang tuig. Nobyembre sa nagligan nga tuig sang ginlonsar ang proyekto. Pero ginpathag ni Pontevilla nga ginkinahanglan ang negosasyon sa mga telecommunications company kabangdanan nga na-delay ang construction sang proyekto. Samtang kabahin sa mga naprubahan nga ordinansa sang alkalde ang pagtukod man sang pedestrian-friendly infrastructure project na lakip sa ginpresentar sadto sang alkalde nga roadmap para sa ginahandom nga Super City ang pedestrian mall nga ginaplano itukod sa reclamation area. Sa number 7, elected city officials nagsapol para sa pagbalasa sa mga committee chairmanship sa pagbalik sang sesyon sa Hulyo.
Wala ginlipod ni incoming Vice Mayor-elect Claudio Puentevilla nga nagsugod na ang inayuanay may kangtanan sa pagbalasa sa mga committee chairmanship nga pamunuan sa elected city councilors sang Bacolod. Kaina nagpatigan sa closed-door meeting ang tanan ng mga elected officials para maistoryahan ang pagpili sang pamuno sang tagsa ka komitiba sang konseho. Nagapasalig si Puentevilla nga mangin matawhay ang pagpili sa mga committee chairmanship, ilabi na nga mayorya sa ila ang magkaalyado sa idalom sang Asenso Bacolod. Ginapaabot nga malabot ang konsenso sa pagsinapol agud nga mapatod na ang magapamuno sa mga komitiba sa bahin sa edukasyon, finance, law and ordinances, kagiban pa sa pag-convene sa masunod nga sesyon sang City Council sa Hulyo. May mga inayuanay tadutay. There are some committees no mga luyag sa kambakers kag are being chaired by incumbents. So hopefully we can find a solution. Agreeable man tanana. Buligan sang kada isa. May vice chairmanship man. At the end of the day, we all have one direction. Sa number 6, isa ka construction worker ang patay sa nagluntad nga pagpangbuno sa barangay Handumanan sa Bacolod. Gintripingan kagin lagas ang 4 ka mga persona. Ang construction worker kag backrider sini samtang nagalabay ang ilang motorsiklo sa Purok San Antonio, Phase 6B sa barangay Handumanan sa Bacolod, kaina sang kaagahon. Ginsiling ni Police Captain Glenn Montaño, ang hepe ng Police Station 10, nga antes makapaburot sa motorsiklo ang biktima nga si alias Edric, upod ang angkas niya, silang natumba kag nakadalagan pa. Ugaling, naabtan sang sospek si Edric kag ginbuno. Samtang ang migo sini, ang nakapalagyo naman kag wala mano. Nakilala na ang isa sa mga sospek, apang sila ang nagapabilin nga at large sa gihapon. Nag-angko ng biktima sang madamo nga mga buno sa lawas kag ginbawian sang kabuhi. Na-recover sa crime scene ang kutsilyo nga gingamit sa krimen. Sunod kay Montaño, masami nga nagapang tripping sa lugar ang nagbuno kag suno sa utod sang biktima. Nakaagi bastos sang sospek ang biktima upod ang iyang nobya. Homicide ang kaso nga pag-atubangon sang nagbuno kag mga kaupdanan sini. Sa number 5, senior citizen nga ginlabo sa iya kingod balay sa Kabangkalan City ang nagtaliwa na. Nautod ang kamot kag tiil sang senior citizen matapos ang ginlabo sang kiingod balay sa barangay Urong sa Kabangkalan City sang Sabado. Ginsiling ni Police Captain Jolan Vinson, ang Deputy Chief sang Kabangkalan City PNP, nabulong pa sa ospital ang 60 anyos nga biktima apang ginbawian sang kabuhi sang Lunes. Sa investigasyon sang PNP, ginpasibangdan sang biktima nga kawatan ang 35 anyos nga suspect, rason nga ginsulong siya sa iya sini nga balay kag ginlabo sa mga kapila ka beses gamit ang binangon. Nabilanggo naman ang 35 anyos nga suspect kag magapangatubang sang kaso nga murder. Personal grudge ang motibo nga ginatanaw sang kapulisan sa nagluntad nga krimen. Sa number 4, gina-validate sa karon sang Enforcement Division sang Environment Management Division 6 ang report nga nagasige ang earth-moving activity sa palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Inisunod kay Forester Vicente Los Bañas nga pamuno sa Enforcement Division. Kasunod sa impormasyon, yung ginpadangat sa ilang atalatapan, apisar sang cease and desist order nga ilagin service sadto sa Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun HAPI nga among naga-operate sang palm oil plantation. Ginsiling naman ni Candoni Mayor Ray Ruiz sa Digicas Negros nga sa ilang monitoring wala man sang movement sa mga bulldozer sang kumpanya. Ang pagpananom lamang sang oil palm ang nagasige. Adlaw-adlaw nga may tawag Banwa sunod kay Ruiz na naga-monitor pero impormasyon ang iya pa ginapa-validate. Damlag pa, ginsiling nasang happy sa sulat kay Governor Eugenio Seraxon nga silang maga-comply sa mga ginapangayo sa ila lakip ng Environmental Compliance Certificate antes sila nga makapadayon sa ila nga pag-operate. Sunod kay Los Bañas, sa nagligad nga adlaw ginpatigayon na ang technical conference nga ginpamunuan sang AMB upod man sa tiglawasang happy. Dugang pa niya nga nagapatuma na sa nagakigong atikang ang happy para makakomply sa ECC. Pero dapat man sunod kay Los Bañas nga ang issue nga ginapadangat sa mga katapo sang indigenous people ang ilahatagan sang atensyon. Sunod sa iya,
hindi makarelease ang ECC ang EMB kung ang issue angot sa IPs ang hindi man masabat. Klaro niya nga ang ECC hindi permit kundi planning tool para makakomply ang kumbuyahan sa environmental laws. Ginahulat man sang EMB ang DNR bahin sa kaundan sang IFMA o kunang Integrated Forest Management Agreement nga gin-issue nila sa HAPI para mapatud man ang delineation sang duta kung pilang sakop sa forestries kag para sa palm oil plantation kag kung nasunod inig sang HAPI. Samtang ginatagan man sang konsiderasyon nga i-refer man ang issue sang HAPI sa Philippine Coconut Authority. Subject for validation ng report, ma'am. Isa nga sa mga commitment nila dito, I think, meeting the other day with the Director Pascua, ginahulat na mo ng ilang mga documents, no? Like sang ilang 25 years nga comprehensive development plan and ang other nga supporting documents nila, no? Pero in the first place, hindi kami na maka-issue sa ila even though makompleto na nila ang mga documents, hindi kami maka-issue na sa ila sa ECC unless nga hindi nila masittle ang complaint with the IPs. Sa number 3, outgoing Mayor kagkaron Congressman-elect Albi Benitez ginpatpat ang iya 8 ka mga priority projects sa Kongreso na lakip diri ang mga floodgate projects kag pagpatuman sang nationwide comprehensive health program. Sa iyang State of the City address, iya man ginpasalig nga wala sa mga palaligban ng syudad siya pagdiya sa Bacolod City Government Center. Yari ang report. Ang paggamit sang QR code sa issuance ng public documents, mga business permits, kag bisan PWD IDs, kabahin lamang sa mga tikangan na patuman sa idalom sang pagpamuno ni outgoing Mayor Albi Benitez agud mapasiguro ang transparency kag mapaiway ang korupsyon. Sa iya pinakahuli nga State of the City address, iya ginpatpat na nasuguran nga priority projects kabahin diri ang pagtukod sang legislative building, pag-rehabilitate sang Old City Hall, Bacolod City Health Complex, kag moderno nga command center para mas mapabaskog ang e-governance. Innovation, inclusivity, sustainability, mobility, and culture. Nga nag-serve as foundation sa Bacolod bilang isa ka super city. Ang isa ka super city, wala na hadlok sa teknolohiya, dapat ini gina-embrace para ukon sa pagpatahom sang sistema sang pamalalakad. Sa iyang asoka, nagpalabot man sang pagdayaw kag pagpasalamat ang pinalang sa masobra 18,000 ka mga pasyente nga nabuligan paagi sa Bacolod Comprehensive Health Program. Pati na ang mga benepisyaryo sang New Home Housing Project. Wala na sa 7 kong na bata, mula na isa ang nabuwi, miracle baby ko na sa kag ikaw gadang nakabulig sa amon, Mayor Albi, nga na sugpunan ang pabuhi sang bata. Masalamat kit katama sa imo, Mayor Albi, kay sa imo nga programa nga backship. May ara na kami balay nga matawag namon nga amon na gid kag especially sa akon mga kabataan na nang may ara na nga maayo nga future para sa ila. Ginsiling sa alkalde nga siya pagpangalagad bilang congressman-elect sang syudad, tuyo niya nga mapatuman ang natukod nga comprehensive health program nationwide. Ginpahayag man ni Benitez nga wala siya sang ibilin nga palaligban sa masunod nga administration ni incoming Mayor Greg Gasataya sa piyak sang nautang nga 4.1 billion pesos nga loan agreement nga among iya ginapasalig makapadasig sa paglabot sang ginahandom nga super city para sa mga Bacolodnon. Mayor Greg Gasataya, you are not inheriting a burden. You are inheriting a city prepared to fly. And as I begin a new chapter of public service, my promise is this. Where Bacolod leads, I will follow. Where Bacolod needs, I will speak and advocate. Where Bacolod dreams, I will fight to make it a reality. Ginpabutyag man sang leader sang Asenso Group nga nagapabili ng iya suporta sa tanan nga mga elected officials
padayunon niya man ang mga naduso nga floodgate projects nga ginalauman maghatag sang solusyon sa problema sa baha, pagpasanyog sang edukasyon, pagpabaskog sang kampanya kontra iligal nga droga, kag pagpasiguro sang masiligan nga supply sang kuryente kag tubig. Sa pinakaulihiman nga sesyon sang katapos sang konseho sang syudad, ila ginpasidunggan kag ginpasalamatan ang pagserbisyo ni Mayor Benitez para sa padayon nga pag-asenso sang syudad. Sa number 2, gininspeksyon sang National Bureau of Investigation Director ang detention facility sa Bucor kasunod man sa reklamo may kangtanan sa special treatment kay anay Congressman Arnulfo Teves Jr. Mismo si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ang nagpatigayon sang surprise inspection sa detention facility sa Bureau of Corrections sa Muntinlupa City matapos makabaton sa reklamo nga ginatagaan sang special treatment si anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. Ginosisa sang director ang mga inmates kung may ginatagaan sang special treatment sa pasilidad kag ila ini nga ginpanginwala. Isa sa mga binisita ni Santiago sa pasilidad amo si Sheila Go, ang utod ni Alice Go. Samtang ginsiling naman sang abogado ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio nga nagaayo na ang kondisyon o kung nagaayo na ang kondisyon sang iya nga pasyente nga si anay Congressman Teves. Ini kasunod sang ginbatsyag nga komplikasyon ni Teves matapos nga magpaidalom sa emergency appendectomy. Dugang pa niya nga matapos ang 4 ka adlaw nga hindi ini makakaon, subong nakakaon na siya kag nakahagan-hagan na ang sakit sang iya nga mga tiyan. Bisan nagabaskog nang iya lawas, nagatumar siya sa gihapon sang painkiller kag antibiotics suno sa iya sini nga abogado. Si Teves amo ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag siyam ka iban pa. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Commission on Elections ang nagapatigayon sa karon sang inventory sa mga yellow nga ballot boxes. Inisunod sa kay COMELEC NIR Director Attorney Leonel Marco Castillano na nagsiling nga wait and see man sila sa mga desisyon sang presidente karon nga nasabit na sa iya nga talatapaan ang enrolled bill para sa barangay kag SK elections. Tatlong sarang matabo. Una, lagdaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled bill nga nagatugot sang 4 ka tuig nga pagpungko sa mga barangay officials sa maximum nga 3 ka termino. Ikadua nga igavito sang presidente ang amo nga enrolled bill kag ikatatlo maglaps in tulo ang amo nga hagna. 30 dias sumalin sang nabaton sang presidente ini nga kun wala sang aksyon nga nagapatuman kag maglaps na lamang kag manginlay. Kun magmanginlay na gid man ang epekto, ang mangin epekto sini nga mga padayon ang pagpungko sa mga barangay officials sa karon kag sa November 2026 ang madason nga barangay kag SK elections. Kay ginapaabot man ang posibilidad nga sa November 2026 ang madason nga piniliay, ginpaison naman sang COMELEC sunod kay Castillano ang registration of voters sa October imbes nga sa sini nga Hulyo 1 tubtob 11. Pagkatapos na ini sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections. Dugang pa ni Castillano dungan na ang registration sa BARM kag sa bilog nga Pilipinas. Hindi pa namin tinatapos yung preparasyon para sa barangay election kasi sa ngayon nagpapa-inventaryo tayo ng mga yellow ballot box. No? Tuloy pa rin yung procurement but short of award. Hindi kami mag-award kasi in the end, nasa kay presidente na kasi yung desisyon kung iwito niya. But ang COMELEC, in anticipation dyan sa batas na yan, yung July 1 to 11 natin, talagang dinefer ninyo. Kag sa good vibes,
Isa ka finance corporation nga nagsugod sa ila una nga branch sa Bacolod City ang subong, may masobra na sa 60 ka mga offices nationwide. Masobra na sila sa 30 ka tuig sa mga industriya. May report sa Romeo Subaldo. Ini ang una nga branch sang First Standard Finance Corporation sa may corner sang Hilado kag Nara Street sa Capital Shopping Center sa Bacolod. First Standard Lending Corporation pa ang ngalan sang una. Nagsugod sa 7 ka mga empleyado sa una nga branch, kag amat-amat ini nga nagdako. Sa panugod, naging partner sila sa mga jeepney drivers, pati na market vendors. Sila ang nagpahulam sang kapital sa negosyo sa sini nga sektor. So we opened our doors to Bacoleños for their startup business. Sa gagmay-gagmay pa lang to at that time. We're saying sa una pag-start yung sino pa mga kliyente sa pag-start jeepney? Actually, mga round-trip jeepney owners, mga small businesses sa market, sa Burgos. Those were our first clients. And then eventually, nag-grow, especially sa nag-boom ang sugar industry, the construction business. Nag-evolve ang kumpanya. Nagdamo ang nanging kliyente, pati mga mangunguma gina-finance nila. Mga pamilya sang luyag magbakal sang ilang first family vehicle, mga magagmay nga mga negosyante nga luyag magsugod sang negosyo, pati mga individual nga luyag mag-personal loan. Suno kay tan, nangin mahapo sila palapitan. Nahangpa nila ang sitwasyon sang kada isa, ganit nangin flexible sila. The good thing with First Standard is we are very flexible. We listen to you. What do you need? And then from there, we give you the facility. And then we align with your cash flow ang payment terms. Actually, we have clients here na rice traders. So we do 4 months lump sum loan. Because that's the harvest time. 3 months malang harvest ng rice. And then on the 4th month, we see each other, you pay me. And then, renew na naman kita. For your cultivation. And then we also have the sugarcane planters. Mga haulers ta. So we have the 6 months lump sum, we have the 8 months interest paying only. Wala labot sa farmers kag small and medium entrepreneurs, ang mga contractors ang ila naman nga gina-finance, ilabi na nga may wala kag tuo nga mga construction nga nagapadayon sa syudad. Wala labot sa manubo nga interest, mas ginapili sila sang ila nga mga kliyente kay madasig lang ang pag-release ng loan kung ikumpara sa bangko. Sa sulod sang 5 ka adlaw, pwede sila maka-release ng loan. Fast processing. Madasig. Oo. And we have a very simple steps for the application. Gin-simplify ang requirements and then the flexibility. With us, kung kumpleto imo requirements, no, with all the mga alternative pa namon ng mga requirements. If you don't have this, you can submit this, no? Gina-adjust pa, ginapahapos pa. Within 5 working days, we can release the loan. Bangod sini, nagdako ang kumpanya. Halin sa unang nga branch sa Bacolod, Subong, sa bilog ng Pilipinas, may masobra na sila sa 60 ka mga offices. Halin sa 7 ka empleyado karon, malapit na sa 800. Kagang sikreto, ang ila mismo nga tawo nga mo nanginyabi sa paray nga pagpabilin sa ilang mga kliyente kag sa pagdamo pagid sa mga nagakinahanglan sa ilang bulig. The biggest asset of First Standard is its people. Mostly here in Bacolod, mga 20 plus years na in service ang among mga tao. So we have seasoned employees and then they're very supportive ang management. We're looking about expanding to more developing cities. Probably 100 more offices will open in the next 5 years para makater pagid naman ang needs. Because our vision is really uplifting people's lives. Subong, ila gina-celebrate ang ila ika-32nd anniversary. Sa masunod nga tuig, plano pagid sang First Standard Finance Corporation nga magdugang sang 100 ka mga offices nationwide para mas madamo pagid nga mga Filipinos ang ilang maserbisyuhan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Kagantes kita magtakop, shoutout sa aton nga mga live viewers sa YouTube kag sa Facebook. Kay Ma'am Jubeya Janala sang Baguio City, mayong hapon ma'am. Mayong hapon ma'am man kay Jolly Lachika. Kag sa mga taga Purok BM sa barangay Takuling, kay James Mondihar, kay Sir Nene Grande sa barangay Inulingan sa Moises Padilla. Mayong hapon sir kay Gloria Badigues sa Pulupandan, kay John Randolph Rubin, mayong hapon, kag si Ma'am Mirna Clavel sa Payao, Binalbagan. RF Diamond, mayong hapon, subuman kay RH Tata. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Delfin.